Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Councilor Alice Pino wala na sa Grupo Progreso. Mayor Bing nagpaatag nga wala sa ginpahalin. Bacolod City, may duha ka bagong kaso sa Delta variant sa COVID-19, samtang may isa naman sa San Carlos City. Sa Sipalay City, lalaki ginlapusan sang 2x2 patay. Programa kontra langaw ginlunsar sa probinsya bilang sabat sa reklamo sa tourism sector. Kag, sa Good Vibes, outdoor cinema sa Bacolod, nagsugod na sa pagpagwa sa mga pelikula. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginlunsar kaina sa probinsya ang Provincial Fly Control Program. Isa ka ceremonial spraying sa pagpamuno ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Provincial Veterinarian Dr. Renante Dina ang ginsakdag nga ginsaksihan sa magkatapos ang Abino o Association of Broiler Integrators of Negros Occidental kag mga contract growers gikan sa 218 ka mga farms. Suno kay Governor Lacson, ang Provincial Fly Control Program ang kabahin sang pagpatuman sang executive order angot sa biosecurity measures agud to makontrol kag madula ang fly infestation sa mga poultry farms sa Negros Occidental. Ang problema sa langaw o kung fly infestation suno kay Lacson ang una na nga ginpadangat sa tourism sector. Patahag ni Lacson, antes pa man na ginuwa ang mga coffee shop, ang mga poultry farms, yara na nga daan sa mga natungdan nga lugar. Wala sang tuyo ang probinsya nga mag-relocate sa sining nga mga poultry farms, rason nga ang spraying gamit ang safe chemicals ang isa sa mga tikang nga ipatuman. Magahatag man sang human resource ang probinsya bahin diri. Suno kay Lacson, sa pagtililipon, kaina ginpasadig sang grupo ang ilang nga compliance. We would like to find other ways to address the situation, and by doing constant spraying, and it was agreed by the sector that it will truly help, if not eradicate this fly, but at least if not eradicate, we can control the situation. So we wanted to get feedbacks from them. There were a few suggestions, and so the provincial government is committed to implement EO 21-40. Sa number 9, ginatutukan sa karon sa Carlota City ang ilang kampanya para sa bakuna senior citizens. Sunod sa kay Mayor Rex Halandoon, yara sa gihapon sa 50% sa target population sa mabakunahan ang senior citizen ang ilangan nalabot. Ilang ginatukib kung ano gid ang nagapangunang rason kung nga amanubo ini para mainganyo naghatag na ang syudad sa 5 ka kilo nga bugas sa kada senior citizen nga magapabakuna. Tag 5 ka kung dos man suno sa alkalde. Ginapat-od sang syudad kung ano ang rason kung nga ang manubo ang vaccination rate, kung bala ini ang may kaangtanan sa vaccine brand preference, o kung bala may kaangtanan sa kabudlayan sa pagpadulong sa vaccination site nga sarang naman masolusyonan sang syudad. Sa kabilugan, 28% sa target population sang bakunahan ang nalapot sang La Carlota City. Sunod sa kay Mayor Halandoon, ining nagalakip sang nadapatan sang first kag second dose na. Ang problema ko, no, kay inang daw mga 50% lang ang akon nga senior citizen. Ang hatag ako gani bugas siguro sa first dose and second dose exclusive for senior citizen, pero 50 lang yapon percent. I hope ma-increase that to 55 in the next few days siguro. Sa number 8, temporaryo nga gin-isolate ang mga empleyado sang Promotion and Information Section sang Negros Occidental kasunod sang pagpaidalom sa swab test sang isa nila ka empleyado. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, nakitaan sang sintoma ang amo nga empleyado kasubong man ang pila kakatapos ang iya nga pamilya.
Magadepende naman ang mangin masunod nga tikang sang amo nga talatapan sa resulta sang swab test. Sa karon ginpa-isolate anay ang katapos ng Promotion and Information Section sang Negros Occidental. Samtang suno kay Diaz, manubo ang occupancy rate sang mambukal nga nagaserbe nga healing center sa mga empleyado sang Kapitolyo. Manubo man ang occupancy rate sa mga ospital bisan pa nga may pagsaka sa kadamuon sang COVID-19 cases sa probinsya. Padayon man suno kay Diaz ang vaccination program kag sa karon ginapaubos anay ang Sinovac vaccines. Ang iya family exhibit sila symptoms, so we will swab them. Hopefully they will turn out negative man pag makabalik na sila dito sa aton sa Capitol. So for now, ang cases na sa Capitol hindi man niya damo, no? Ang laban nga naga-positive ara sa hospital. Sa number 7, ginusisa na sa karon sa PNP ang CCTV footage nga nakuha sa mga gunman nga posible amo ang nagpatay sa isa ka pulis sa Bacolod. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jovil Sidel, pamuno sa Investigation and Detection Management Unit sa Bacolod City Police Office, ila pa igakumpara ang nakuha nga video footage sa iban nga CCTV video sang riding in tandem nga nakitaan nagpalagyo halin sa crime scene pakadto sa area sang Dalan Lacson. Ini agudman makakuha sang lead ang kapulisan angot sa pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno Jr. sa Rosario Street sang Agosto 29. Kabahin sa mga anggulo nga ila ginapadalman ang bahin sa trabaho sa ginpatay nga pulis kag kampanya kontra sa iligal nga droga. Ginsinig man ni Sidel nga padayon man nga ginahimo ang investigation sa katapos ang Special Investigation Task Group sa kaso sa ginpatay nga si Glenn Paul Castillo nga ginpugutan sang ulos sa Dalan Rosario, ang lugar kung diin napatay si Nepomuceno sa Agosto 31. Ang pamilya Castillo ang nagpalabot sa pagkabalaka bangod may mga nagapakilala nga pulis nga nagkadto sa puluyan sang napatay nga biktima sa Barangay Kabug, pati na sa iya sini nga baligyaan sa Sumag. Tubtub karon hindi pa mapatod sang SITG kung ano ang koneksyon sa magkasunod nga kaso sang pagpatay sa syudad. Pero nagwa nga si Nepomuceno nga katapos ang City Drug Enforcement Unit ang kabahin sa mga operatiba nga nagdakop sa kay Castillo kag live-in partner sini nga si Ana Di Valdivieso sa nagdigad nga Agosto 21. Sa number 6, lalaki patay matapos ginlampusan sang 2x2. Patay na sa maabtan sang otoridad ang 31 anyos nga si Ronald Pelario sang kagabi sa Barangay 4 sa Sipalay City. Siya ang nasapwan nga nagahigda sa dalan sa tupad sang 2x2. Sunod sa hepe sa Sipalay PNP nga si Major James Latayon, mahimo ang biktima ang ginlampusan sang 2x2 nga gintunaan sang iya kamatayon. Dugang panilatayon, nakainom sang amo nga tion si Pelario kag masami man ini nga nagamaoy kung nakainom. Wala pa mahibaluan kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya kag kung sino ang may kahimuan sini. Bangod wala man sa may nakakita sang insidente suno sa pulis. Sa number 5, duha ka mga sakay sa motorsiklo apatay sa separado nga mga insidente sa pagbungguanay. Napatay sa kahapon sa kaagahon na nagaangka sa motorsiklo nga si John Francis Jake Perez, samtang pilaso naman ang iyang upod nga si Jerel Matias matapos mabungguan sa delivery van ang ilang motor sa highway sa Barangay Poblacion, Banwas, Valladolid. Sa investigasyon sa PNP, pareho nga yara sa lane ang van kag ang motor, sang hinali na lang mabungguan sang van ang likod sa motorsiklo. Dead on arrival si Perez, samtang parayo naman nga ginabulong ang nagdadala sa motor. Gidetain man ang driver sa delivery van. Samtang patay man ang nagdadala sa motorsiklo nga si Daryl Daqueza matapos mabungguan sa salakyan sa Biyernes sa Barangay Zone 12A sa Talisay City. Sunod sa pulis, mahimo na piyungan ang senior citizen nga driver sa salakyan kabangdanan nga siya ang nalaglapaw sa piyak nga lane kag iya nabungguan ang motor ni Daqueza. Ginahulat karon sa PNP kung mapasaka sang kaso ang pamilya sa biktima batok sa nakabunggo.
Sa number 4, bakuna bus ang Philippine Red Cross ang isugod na kadto sa mga purok sa Bacolod agud tumapadasig pa ang vaccination program. Humalin sang weekend may masobra na sa 100 ang nakapabakuna sa pag-arangka sa bakuna bus sang Philippine Red Cross Bacolod City Chapter. Ang Barangay Banago kag Public Plaza ang pinalang sa mga lugar nga nakadtuan sang bakuna bus. Suno kay Rita Benita Mirasol, PRC Bacolod Chapter Administrator, luyag nila nga malabot ang mga residente nga may kabudlayan sa pagkadto sa mga natukod nga vaccination center. Iniagud man mas mapadasig ang vaccination program sang syudad. Sa ini nga hapon magadulog man ang bakuna bus sa Eroreco Subdivision sa Barangay Mandalagan. Mas mayugid na ang aton serbisyo bala i-deliver naton directly sa aton mga pumuluyo. Kay although na may mga bakuna centers man sa nagkalain-lain nga mga barangays, nagkalain-lain nga malls, and mas mahapos na para sa tao rather than magkanto pa sila sa nagkalain-lain nga mga malls and bakuna centers. So ang hindi makuha sa Bacolod City nga mga pumuluyo dito sa designate nga centers, mas masipot pagid naton kung liboto naton pagi sa bakuna bus. Sa number 3, isa ka returning overseas Filipino gikan sa Bahrain ang ikaanom nga Delta variant sa COVID-19 case sa Negros Occidental. Ang lalaking ROF ang taga San Carlos City kag may comorbidity ang nagtaliwan sa tong August 12 sa Corazon Docsin Montilibono Memorial Regional Hospital sa Bacolod sanig sa report sa San Carlos Emergency Operations Center. Sunod sa EOC, ginabisuhan na ang contact tracing cluster and containment cluster sang syudad nga makigpag-angot sa natungdan nga mga barangay para nga maka-resume sa preventive quarantine ang mga close contact samtang ginahulat ang dugang advisory. Pero gisiling naman ni Mayor Renato Agustilo nga ang duha ka mga close contacts ang natungdan ang dugay na nga naka-recover. Sinilamang nagwa ang report nga positibo sa Delta variant ang nagtaliwan. Sunod naman kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagapati siya nga madugay na nga mayara sang Delta variant sa Negros Occidental. Bisan ano pa nga variant ang yara, kasubong sa gihapon ang ipatuman nga protocol. Ang pagsunod sini kag disiplina sang tagsa-tagsa ang may dako nga papel. Amat-amat sa karon ang pagsaka sang active cases sa Negros Occidental nga sunod sa kay Lacson, makabig na nga daw nagtimbuok. 1,156 ang active cases ang Negros Occidental sa September 5 nga report sa Provincial Incident Management Team. So far, ini pa lang doon na-trace naton, kag fully recovered na niya. Bali, kuanta lang, liwas na lang review ang records. Okay. Wala na sila yung reswab pa, Mayor, atong direct contact? Wala na kay fully recovered na niya. 2 weeks ago, I already said in an interview, I think Delta has been around here in Negros. It's just that very recently that we're doing the genome sequencing. No? Again, it doesn't matter anymore what variant is. The concern is the virus is still here. So the instructions are still the same. The minimum health protocol is still the same. No? It's more of a behavior discipline already on our part. Sa number 2, syudad sa Bacolod may duha ka dugang nga COVID-19 Delta variant cases. Balay sa mga symptomatic patients ang ginpaidalom sa lockdown. May report si Nico Delfin. Isa ka 31 anyos nga lalaki nga unemployed sa barangay Sumag ang nagpositibo sa COVID-19 Delta variant. Samtang isa naman ka healthcare worker nga 32 anyos nga lalaki ang dugang manya kaso ng Delta variant sa barangay Singkang Airport. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, fully recovered ng duha ka mga dugang nga Delta variant cases nga lunsay symptomatic ukon may ginbatsyag nga hilanat, ubo, allergic rhinitis kag sore throat.
Separado agin paidalom sa lockdown ang ila puloy-an kadungan sang liwat ka swab test. Sa Barangay Singkang Airport, natigayon man ang pag-swab test sa 8 ka mga kaupod sa puloy-an sang healthcare workers so nakay punong Barangay Rosini Distrito. Back recovered na sila, nakabalik na sa obra sa ospital man ang isang iba nakabalik naman. So ginpabalikin sila kagin reswab pag ginamabalaan man ang result karon liwat. Parehas man sa naligat, nagagawa naman sila, nagpa-dialysis naman kaya nag-abot. After 2 weeks ang result na Delta, i-buhaon sila liwat i-reswab. May duwa na ka Delta variant cases sa barangay magluwasan na Tulupangdan nga clustering of cases kung diin 20 ang nalatnan sang virus. Gani hugot ang panawagan sang punong barangay sa Pumuluyo nga maghalong kag striktuhon ang pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa social distancing. Actually, that's why hindi na mabalaan kung ang Delta ni galibot-libot lang Diba? So, kailangan tagit yung maghalong git kay Habudlay mo hospital. Pwede ka kita mapatay. O hindi ka mo, hindi na ako mamahog kita, pero as experience, dito yan ako, pero hindi ko gusto matampo sa iba niya mga pamilya, diris na pinasakong barangay, nagsabilog mga bakulod na gusto ko git na matapos na hindi kakapoy hindi para sa kapangabuhi sa pangabuhi kita. Padayon naman ang paghinyo sang syudad sa Pumuluyo nga magpabakuna sa mga vaccination center agod mapaiway ang pagkautas ng kabuhi tugas ng COVID-19. Sa records ng AOC, ang Bacolod ang may 12 na tanan ka mga COVID-19 Delta variant cases kag fully recovered na sila tanan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang hindi nakabahang sa Grupo Progreso. Ini matapos uno sa iya nga nadulaan sa pagsalig sa iya si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia. Pero ang alkalde nagsiling nga wala siya gitpahalin sa grupo kag siya ang voluntaryo nga nagbiya. Yaring report. Biyernes sa gipatawag nga meeting para sa mga katapos ang Grupo Progreso. Personal nga ginpahibalo ni Mayor Evelio Lunardia si Councilor Al Victor Espino nga nadulaan na inisang pagsalig sa iya. Bangod sa pagkamayuhay nila ni Albe Benitez nga iya mangin kasumpong sa mayoralty race sa Bacolod sa 2022. Inyagit pahayag ni Espino sa iya pagatubang sa media sang kahapon matapos magwa ang balita nga hindi na siya kabahin sa Grupo Progreso. Patag niya, malapit gid man siya kay Benitez halin pa sang una kay iya ini nga mentor. Pero naging loyal siya nga katapos ang Grupo Progreso. I was informed that I have lost the trust of our leader, Mayor Bing. And I appreciate na, gina-appreciate ko gid nga sa iya mismo nagalin. Inprangka niya ko, given my closeness to former Congressman Albi Benitez, iya mangin kasumpong sa politika, sa palabuton ng eleksyon sa sunod nga tuig, naghambal siya nga kung iba lang ang akon nga kontra, then I have his trust and confidence. But given the fact, which I do not deny, nga wala ko man hindi na deny nga indeed malapit ko kay Congressman Albi Benitez, not for anything else but as a friend and a mentor. Present ang tanan niya katapos ang GP sa among meeting. Magluwas na lang kay Congressman Greg Gasataya nga ginupdan si House Speaker Lord Alan Velasco nga ara sa Bacolod. Kag si Attorney Cesar Distrito naman nga nagahatag sang exam sa iya nga klase sang among nga tion. Suno kay Espino, halos kada semana na sila gina loyalty check sa partido. Kag ginapamangkot kun bala sa kay Lunardia sila sa gihapon. May mga nagapamangkot man gani kuno sa iya kun bala san o siya masaylo sa kampo ni Benitez. Pero suno sa kay Espino, wala man siya nagbiya sa kay Benitez. Humalin sang una, kay mag-abyan sila bisan pagkatapos siya sang Grupo Progreso. Ginapamangkot ako, actually it's not the first time ipamangkot ko, umuupod pa ko sa iya Kay may kami ginapamangkot mo, loyalty check kada semana, kung din ka, then istoryahan ka kung hindi siya mismo mamangkot, damo ka pamangkot, kunwari ka pa diri. That's why ganing ginahambalan ko nila nga ina mga tangkuloy da ganing nga magkulon da kay Kung Albi Benitez gambal sila saan o ka masaylo ang sabat ko sila why pa kamo gani agatiti aran ako diya kay Albi Benitez piguhay kami na alin sang una ano ka saylo the terminology is na saylo because ang hambal kami wala ba ko kahalin I never left Albi Benitez ever since. Sa
Sa statement naman nga gin-release ang kampo ni Leonardia kag sa Grupo Progreso, ginpatag sa alkalde nga ang meeting nga gipatawag ang para sa pag-finalize sa partido samtang nagahilapit ang filing sang Certificate of Candidacy sa Oktubre. Ang tanan nga kapartido ang itagaan sang tsansa nga magkahambal kag natabuan nga si Espino ang pinakaulihi nga naghambal kag naglawig ang diskusyon. Maindi paghangpanay sa usa kay Leonardia sa mga sensitibo nga mga bagay kag amuyad to nangin kabangdanan nga nagbiya sa meeting si Espino. Pero patag sa alkalde sa State Ontario ang pagbiya ni Espino sa grupo kag wala siya ginpahalin nangin matahoy magani kuno ang iya nga paglakat. Para sa kay Espino, kung gina-question na ang pagsalig sa isa ka relasyon, mas maayo na lang nga magbiya. In any relationship, when trust is being questioned by another party, then I felt, nagambal ko si Mayor, I accept that. And let me tell you that I understand where you are coming from. Siling ko sa iya, ako na lang ang malakat. Siling ko. So, I feel that is, those words have already, naambal na ini nga mga tinaga, hindi mo na ini mabawi, mabudlay na ina nga mabalik. No? Wala man siya sa may nabaton nga imbitasyon gikan sa kampo ni Benitez nga magsaylo sa partido. Sa man gani kuno ang nangita sa pamaagi nga nakasugilanon ang lideres sang Grupo Progreso kag si Benitez antes pa man nag-init ang lakat sang politika sa Bacolod. Sa karon, ginapagkamaayon niya nga hindi na lang ani magpadalagan para sa 2022 elections. Pero kung may bitahan sa partido ni Benitez, luyag niya anay pamatian ang plano sini para sa Bacolod antes sa magdesisyon. Sa Good Vibes, isa ka outdoor cinema ang nagbukas sa Bacolod. Sa 40-footer kang screen, magalantaw sang sine, samtang nagakount sang popcorn sa imo nga lamesa. May report si Romeo Subaldo. Ang iban sa aton, nahidlaw magsulod sa sinihan bangod sa pandemic pero ang isa ka adventure park nakapinsar nga himuon na paglantaw sang sine outdoors. Nagsugod sa Biyernes ang gabi nga magpagawa sa movie outdoors ang Iron Elk Adventure Park sa Barangay Alagilan sa Bacolod. Sa 40-footer nga screen malantaw sang sine samtang nagapungko sa inyo nga assigned nga table o kung pulungkuan. Sunod sa park manager nga si Stephen Magallanes, halin sa outdoor adventure nga ginatanyag sa park, karon pelikula naman kun Friday kag Saturday night. Di nagali ng idea nga mag-come up sa outdoor nga cinema. Well, of course, it was a shared idea by the owner, si Lester, and amon nga craziness nga duwa. So, well, siya ang may resources para sa mga muni. So, nakakamag isang 40-footer nga inflatable nga outdoor cinema. Sa unang gabi, isang ilang screening, may pamilya, magpartners kag mga mag-abyan nga naglantaw sa sine outdoors. May moviegoers man nga nalingaw sa sine nga konsepto. Nakita niyo? Tapos? Oo. Na first, no? May libre nga drinks ng popcorn sa ginabayaran nga 200 pesos nga entrance fee. Kung gusto mo mag-barbecue, may ginabaligya man. Sunod sa kay Magallanes, pinaagi sa ilang Facebook page, pwede mahibaluan kung ano ang pelikula nga ipagwa sa marason nga semana. Nagabaton sila sa walk-ins pero mas maayo gid nga magpa-book in advance. We were receiving walk-ins, pero much better advance para we could give you seats na yung daan. So, subong, there are some nga nag-pay advance, subong gin-offer naman walk-in. Tapos, pwede ka, may food sila nga kuhaan. Yes, for your 200 pesos, you'll have already a Coke and a popcorn. Okay. Or beer and cropek. So, 200 pesos na. Madason nila nga plano nga himuon naman ini nga drive-thru cinema nga ara lang ka mo sa sulod sang inyo salakyan samtang nagalantaw sang sine. Bar back in 1960 siguro na uso na siya, di ba? Uso na yung mga muna nga type outdoor cinema. Oo. Gusto ang iban, Ming, mga may promo-promo na lakat-lakat sa iban kag magpalantaw. But anyway, Ming, outdoor ha? Outdoor. Open air. At least open air siya. May kanya-kanya ka mong table nga layuan sa isa kag isa. May physical distancing. Safer. Mas safe siya. Kag ginaplano nila mo to ang drive-thru next. Sa salakyan naman kamo ninyo, mo parking nila kamo gatubang sa ilang 40-footer nga sinihan. Kadamo sa innovation sa pandemic time. Yes, kag isa sa mga na-innovate sa pandemic time ang Digicast Negros. Happy anniversary sa aton, happy 1 year. Kag salamat gid ha sa tanan Yes. nga nag-follow kag nag-like sa aton nga page. Salamat sa pagsalig. Kag ito mga balita sa Negros subong adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.